Mga kapuso, alas 7:48 kaina sang aga sa nagluntad ang unscheduled power interruption sa mga lugar sa idalom sang Mega World Feeder 3 sang More Power nga nagasakop sa pila ka mga barangay sa Mandurriao kag Arevalo. Wala pa mapalayag sang More Power ang kabangdanan sang interruption na pang base sa anunsyo sang More nakabalik ang kuryente alas 9:10 sang aga. Samtang lauman naman ang napulo ka oras nga scheduled power interruption sa pila ka barangay sa syudad sa Domingo, December 15, sumugod alas 5 sa aga, tubtob alas 3 sa hapon. Base sa anunsyo sa More Power, ini ang kaangon sa igapatigayon nga pagpangili sa mga daan nga cross-arm kag pin insulators. Apektado sini ang mga porsyon sang Mandurriao Feeders 1 kag 2 nga nagasakop sa pila ka kabarangayan sa Jaro, Mandurriao kag Lapas. Samtang 12 ka oras man nga scheduled power interruption ang ma-eksperyensyahan sang mga konsumidor sa Negros Power sa Domingo, December 15, sumugod alas 6 sa aga, tubtob alas 6 sa gabi. Ini ang kabahin sa mga aktibidad nga ila ipatigayon kaango sa ila 5-year rehabilitation kag modernization plan. Apektado sini ang mga konsumidor sa idalom sang Murcia Feeders 2, 3 kag 4 kag Alhis Feeders 1, 3, 5 kag 7.